Drugs pa more, masobra 7.2 million pesos nga balor sang suspected shabu na recover sa separado nga drug buy-bust operation sa Bacolod City, gikan sa mga high-value target. Yaring balita katon gintutukan. Ginareklamo sang 38 anyos sa si alias Dakoy-Koy ang pagpangkasigo sa iya sa otoridad matapos na dakpan sa buy-bust operation kay ina sa kagahon sa South Capitol Road. Wala gid ko yan may ginauyatan, wala gid. Isa ka kilos ang ginasuspetsyon shabu nga nagabalor sang 6.8 milyones ka pesos ang na-recover sa ginakabig high-value target. Dakuman sa operasyon ang live-in partner sini nga si Jerlyn Yabut kay driver nga si Alcib Dwight Quadra, lunsay residente sa Bacolod City. Suno kay Roquero, wala inisang bitbit nga items. Layo sa panaysayon sa operatiba nga nagbaton inisang 700,000 pesos nga marked money gikan sa nagpakilala buyer. Dito yakon, wagi ko na sang amo na sina. Managbakal ko ya panyapon, sugata lang ko nila kaging dampot sa labi. Apang sunod sa kapulisan, big time ang operasyon sa subject kag masami. On mobile o kung ginadagdag lang ang mga item gamit ang salakyan. Magagaipol pa ng ilang mga strategiya. So aside sa mga inisupong salakyan o delivery. Samtang, dakop man ang isa ka high-value target ni si Joselito de Toyato, alias Lito, sa Barangay Mandalagan sa ginkasang operasyon sa Purok Maabi-Abihon, Barangay 35, Manog Alauna, Kaina sa Kagahon. 27 gramos sa suspected shabu nga may street value ng 405,000 pesos ang na-recover sa mga drug personality. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.